Ang pagpatawad hindi mahapos. Apang kinahanglan nga aton buhaton para sa aton katawahayan kag sa aton nga pagpahuway diri sa aton nga pagsinarayo sa sining kalibutan. Katulad ni Jesus, sang siya ginlansang sa cross, naghambal siya, Ginoo, patawara sila kay wala sila kahibalo sang ilang ginahimo. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtalakay sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental in cooperation with the Agora International Ministry, pinagi sa School of Theology diri sa CPAC. Ako, si Pastor Luisito Tumadong, inyong masunson nga host sa sining semanal naton nga programa, ang aton nga pagtuon, pag-review naton sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kag sa sining nga tiyon, ako nagapasalamat mga kauturan and I'm excited. Kaya ang akong duwa ka mga bisita, mga bag-o pagid nga inyo nakita sa sining aton nga programa. But I am confident mga kauturan nga malingaw kita kag may matun-an gi kita pinaagi sa ila. Ang ako nuna ipakilala sa inyo si Sir Iker Banjola, Sir Aldrin Iker Banjola. Diri na siya nagdako sa CPAC, diri nag-eskwela, halin sa elementary, high school, kag sa college. Siya ang aton nga second year medical student sa Adventist University of the Philippines. Sir Iker, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man sa aton nga tagapalamati, especially sa Facebook or sa YouTube, sa nagasubaybay sa aton lesson study. Thank you, Kid Pastor, sa pag-invite sa akin. Yes, Sir Iker, I am really excited to have you. Ay, kaduan ako nga pakilala sa inyo mga kauturan. Isa sa aton mga guwapahon nga mga maestra diri sa CPAC, si Ma'am Lucel Agostino. Siya isa in charge sa statistics sa research department. Sa aton pa mga kauturan, grabe gini ang iyang talento sa mga statistics, sa mga figures. Subong ari siya diri sa CPAC. Originally, she comes from Kabangkalan City, kag ari na siya subong diri upod sa aton, kay diri na siya nagamaestra. Ma'am Lucel, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw gyud sa imo, Pastor, kag subong man sa nagatamod sa sining nga series, kabay nga ang Ginoo gid magpakamaayo sa aton tanan. Yes, ma'am and sir, thank you very much. Sa hindi pa si Ma'am Lucel magbasa sa aton sadsaran nga teksto, akon kamo anay i-remind nga sa Radyo Bandera ara kita alas 8:30 kada Biyernes sang gabi. Kag kamo nga wala pa naka-subscribe sa aton nga account sa YouTube, mga kauturan, inyo lang pangitaon dira ang inang damay espiyong amo nang search dira, inyo na i-click dayon, i-type ang CPAC Sabbath School lesson. Inyo na siya makita every week, ara na starting Sunday, ara na siya ang lesson for that week until sa Sabbath. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton, kag naga-shout out kita sa aton tanan nga mga sponsors, kag ang aton tanan nga naga-subaybay sining aton nga leksyon. Aton na idoko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigin nga tiyon, Ginoo, salamat kid. Nga ikaw upod namon, kag kami nagatugyan sini nga ma-exercise, sini nga pagtuon sa imo sa sinigid nga tiyon, upod sang influensya sang balaan nga espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen.
Akon pangabayon si Ma'am Lucel sa aton sa nga teksto. Akong pagabasahon diri, Genesis 45, versikulo 5, kag karon dili kamo magkalisod o kun magkaakig sa inyo kaugalingon. Bangod nga ginbaligya ninyo ako diri, kay ang Dios nagpadala sa akon sing una sa inyo sa pagtipig sing kabuhi. Amen. Amo na mga kauturan ang statement ni Joseph sang iya nga pagkita sa iya mga kauturan nga nagpalapit sa iya sa pagbakal kapag pakiluoy sa iya. Yes, ari na kita sa Lection 7, Ma'am Lucille and Sir Iker. Lesson 7, Rest, Relationships, and Healing. Ang aton nga leksyon sa sininga semana is the continuation of the lesson last week. Ang first part ng atang kabuhi ni Joseph. Last week, we studied about the life of Joseph as being a slave and a prisoner. Okay, ginbaligya siya sa kay Potiphar, sang iya mga utod, kag dayon na priso siya dito sa ano ni. Karon ang tatuntunan ang pagwa ni Joseph halin sa prison kag nangin gobernador na siya kag ano na ang naitabo sang nagpalapit ang iya nga mga kauturan. Okay, Sir Iker, sa aton nga Sunday nga leksyon nga Sir Iker, nga imbes pagkaabot sang iya mga utod nga gusto magbakal, gusto mangayo, magbakal sang mga pagkaon, nakilala ni Joseph nga iya na mga utod. So, instead nga iya kaakig, instead nga magbalo siya, nga ang daw iban ang huyop sang hangin. Sir Iker. Yes, Pastor. Kung tanawon tagid ang life ni Joseph, makita ta nga terrible gid iyang na-experience before. Pero sang ara na sila, sang nakita na niya, wala siya nag-revenge, Pastor, kay tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo. Kag sa iyang character, of course. So, makita gid naton nga instead of revenge, he was concerned for his family. Kay tungod sa iya father, kung buhi pa ba, kag sa iya nga utod nga si Benjamin. Kung pagagakare siya para sa mga weak kag sa mga defenseless. Na kanami amo na mga kauturan nga daw na overpower si Riker ang iya nga kaakig sa kaluoy. Kay naluoy siya didto sa iya nga kay nakita iya mga utod mo. Galing iti hindi yagid utod nga tunay kay ti mga half brothers siya lang to sa iban nga nanay isa ka tatay. Nadumduman niya ang iyagid utod nga tunay gid nga si Benjamin nga bata pa. Kay isang pagbaligya sa iya si Benjamin guro teenager pa lang siguro 15 anyos, 14 or 13 anyos. Kay si Joseph ginbaligya 17 years old siya mo. Sa atong pang manghodya must be 15 or even less. Yes. So nakita yang helplessness. Yes, Ma'am Lucelle, si Joseph may rason gid bala mga king. Kay ti prime minister na siya mo. Next na siya sa king, dako na iyang gahom, dako na iyang power. But why he chose not to be angry and mag-revenge o kung magbalos sa iya mga utod? So kanami pastor na sa experience ni Joseph nga imbis nga mag-revenge or magbalos, magtimalos. Ang iya nga nakita sa ginhambal ni Sir Iker is ang concern sa iya nga family. Kag aton nga makita nga example sa kay Joseph nga hindi kita ya magpabilin sang nagliligad. Kundi magpadayon kita ya sa paglakat kung anong may ara ta, padayon move forward kag padayon. Pero pastor hindi na siya nagabuot silingon nga aton lang bala nga pabayan kung may gabyo sa aton. Pabayaan lang. It's just nga ang aton lang ya is ang nga dili siya makaayo gid sa aton ang pag-revenge. So tuod nga hindi naton na siya pagpasugtan nga nga magpadayon pero ang aton lang ya ang concern naton ang especially sa kay Joseph sa case nga ang focus niya ang family. So kanami Ma'am Lucille, Sir Iker, kanami sa inyo mga sabat. Sir Iker naghambal mga kauturan nga ang iyang kaakig ni Joseph, ang iyang huna-huna espiritu sa pagtimalos na lapawan sang kaluoy. Ma'am Lucille nag-explicar nga it's not good for us to dwell in the past. Kay the past will not help you anymore.
hindi mo na maliwat ang natabo. So, you cannot undo the past. But what you are going to do is start from now, where you are now. Sa amon nga sa gatudlo ko pastoral counseling, ang isa sa mga punto nga akong ginatudlo permi, inang word nga consolation. Oo. Pero sa imo ma'am na first ikaw si Sir Iker na second. Kuya, wala kuya. Oo. May third ang isa. Di wala kuya. So, pero I deserve to be honor as well. To have an honor. Ti ginahatag lang consolation prize. Inang consolation do pahalipay lang bala. Oo. Nga ang imo to sa uli sang una, hindi mo na tumabalik. So you have to console right now. And then start from here. Kay ti ang past hindi mo na maliwat. So, ang mayo na lang gibuhaton nimo. Start from the beginning. Ti kun iya pamatyon ang iya mga utod, it will not even help him. Oh, kag hindi na gid makabulig man siya tatay kay mabalik ko sila mo. Yes, more Sir Iker. Yeah, definitely, Pastor. Kung tanawon ta, kung mag-revenge pa siya, iba ang instead nga blessing siya, maging curse na noon siya. Yeah, oo. And since amo na ang ginugra sa iya sang Ginoo, dapat ibalusan niya pagid sa maayo pagid. So, ang isa pagid kay idea kanami sina. Ang isa pagid idea nga changing, overcoming the wrong by another wrong. Sa dugang na gid. Kumbaga never-ending or series of wrongdoings. Yes. So, kumbaga gani nga, hindi nato sa konsuliton, kung hindi na naton mabalik ang nagliligad, pero may kapasidad kita sa pagbago sa palaabuton. Yes. So, amo na ang nakita ni Joseph sa sininga sitwasyon. Kanami. May ara nga istorya, gamay lang gid nga istorya. May sa EUP, Sir Iker, sa imong eskwelahan, may babae dito nga estudyante nga gin-rape. Kag luwas nga gin-rape, ginpatay pa gid. Gin-rape siya sang damo nga mga tao, kag ginpatay pa gid siya. Ti naghibi iya nga mga parents. Pero kanami isang hambal sang tatay, siling niya kun ato ni pamatyon ang mga nag-rape sa akong nga bata, it will not even solve the problem. It will even worsen the problem. So siling niya, mga tao, hindi ko gusto nga patyon kamo. However, you have to pay. Pero ang pagpatay sa inyo is not the solution. Ang akon lang kabay pa nga inyo matalupangdan inyo nga sala kag batunon nyo si Jesus. Agod to, ang inyo ginpatay, makita nyo sa langit. Kag dito ka mamangayo, kapatawaran saya. Kanami, makatandamos ko. Isang naglibi, samtang service, sa funeral service, arada ang patay, ang lungon, nagintagaan time ang tatay, amo na ang iyagin hambal. Kanami. Now, let's go sa aton nga Monday. Ma'am Lucille, unahon ta ka. Gin-arrange ni Joseph ang iyang mga utod. For what purpose man? Ano imo natalupangdan? Para ang gin-arrange niya to, kaya para ma-confirm niya bala o kung makita pa niya nga kung tagaan ko ni attention ay si Benjamin, ara pa bala sa ila ang kahisa. Kag ma-notice nila nga ara naman sa iyang tanan nga attention. Sang una si Joseph, subong si Benjamin naman nga amo niya ang paghatag sang special attention sa ila. So, gi-arrange ni Joseph intentionally para ma-confirm. Amo man na bala kung kisa pastor na even sa family, bisan sa mga parents nga they need a proper intervention. It's not para mag-destroy sa family, para makita lang kung ma-confirm kag mahatagan sang aksyon kung amo ni bala nga batasan nga malain naga-exist pa o kung wala. So, sa katong case ni Joseph nga makita natin para makita pagid ni Joseph kung ara pagid ang kahisa o kung suya sa isa kag isa sa mga mag-utod. Ang mga kauturan kaysa sining sitwasyon sang pagpalapit sa iyang mga utod sa iya nga mga bulig, mabakal sila. Nabala ni Joseph nga iya mga utod. So gintagaan niya sang sinalo-salo o may may kaon-kaon sila. Kag pang-arrange siya according sa ilang mga edad. Kag dito si Joseph ang last, of course, ang kinagot. Gintagaan niya sang damo nga mga pagkaon kumpara sa iban nga mga utod.
So, kay Ma'am Lucel kanami sa hambal Ma'am Lucel, agod ma-confirm ni Joseph. Kay ti nahisa si Joseph sa iya mo. Amin ang iya mga utod sa kay Joseph. Nahisa sa iya. Ti iya i-confirm kung nagkahisa lang yapon sila. Kaya ito naman ang attention kay Benjamin. Yes, may idugang kasi Riker. Nag-agree lang ako, Pastor, sa point ni Ma'am Lucel nga tuod. Gusto lang ni Joseph ma-check kung nag-change na gid bala ang heart sa mga utod ni Joseph. Yeah. Kung nagkakasuya gyapon sila or kakaselos pa ba sila or waay na gid bala. So check do gid na siya, Na. Pastor. And then, Ma'am Lucel nga ang naghibi si Joseph. Sa una nga pagkahibi ni Joseph sa pagkita Kay niya. kadua ni siya maghibi. Sa ang una. Oo, Sa ang ang unang una, hibi. kay nabatian niya nga nagaistoryahanay sila nga ang ila sala, bisan sila sa ila kaugalingon, kabalo sila sa ila sala mo. Yeah. Nga all those years gali, dala-dala nila ang pagka-restless nga wala nila napatawad ang ila Patawad. kaugalingon. Kumbaga ang guilt, ang conscience kay kung paano pa sila makapangayo patawad kung wala na si Joseph. Mukhang Yeah. wala sila kabalo kung diin. So ana wala, Pastor, nga mga cases bisan sa family nga kabudlay magpangayo patawad, especially kung wala na ang tao. Wala nang tao. So kabudlay siya. So amo man na siguro ang nabatyagan man ni Joseph para sa iya nga mga utod ang Yeah. kaluoy nga all those years sa amo to nga kadugay yun sa panahon ang restlessness sa ilang tagigpusoon kasing-kasing ara lang gid gihapon. Ang hindi pagpahuway. Ila lang yapong ginapasan. You see, si Joseph, si Riker, kag si Ma'am Lucel, 17 years sa nga being slave kag prisoner. Sang 30 na siya, amo na to ang nagwa na siya being a governor or prime minister. So sa sulod sinang mga tinuig, nakita ni Joseph nga ang iya mga utod, ginapasan gyapon nila kay ti luwas nga hindi sila kapangayo kapasayloan sa kay Joseph. Ila pagin ginbutigan ang ila nga tatay nga si Jacob. Oh, Kag hindi until the lang time. kag hindi lang bala, Pastor, ang ila tatay kundi ang bugos gid nga Nga pamilya, town. oo. Kag ang family kag kabilugan gid bala. So Nga community. grabe balang mga Oo. sa mga mag-utod nila. Kung ikaw okay lang maintuan mo ang isa pero kung damo-damo Bilog na, nga- do bilog nga kasakit-sakit society. na gid na guro sa balatsagon. So amo to ang ila kabugat sa ilang ginadala. Kag nakita ini ni Joseph. Kag naluoy sila Siya, liwat oo. sila. Yes, Sir Riker. Yes, Pastor, naghibi si Joseph bangod kay amo to sa point ni Ma'am nga tuod dako-dako gid ang ginabatsyag sang iya mga utod mo. Like basin pa lang mahibalan to or may makakita kay Joseph B tapos may magsugid sa community or sa father. Ay buhi man to si Joseph nga Yeah. nga ano. So like ginaano niya to, gin-test pag ito niya kay para maano niya nga kung nag-repent ba gid. Kag sang na test na niya and all, naghibi siya kay bangod nakitaan niya nga nagbag-o nag iya mga utod. Amen. Yes. Ari kita sa Tuesday. Forgiveness and forget. Pasaylo kag Lipat. lipat pagkalimot o kon dulaon na lang. Yes. Ma'am Lucel, forgiveness is intentional. Kinahanglan gid nga hindi lang kay kisira-sira. Okay te. Kung kaysa may ara kita nga nami man ang atong filosofiya nga time heals. Oh, pero nami gid siya nga forgiveness, imo gid siya planuhon kag imo gid siya tuyoon para nga ikaw man hindi man madala sa problema. Oo. Nga ang intentional ma'am ang forgiveness. What is forgiveness? Oo. So ang pagpatawad sa nahambal mo is an intentional and it's a choice. May choice. So kung padugayon mo pa na, parehas mo lang ginapadugay mo imo agony, Yes. ang imo kasakit. Kaya So imo kung ginapasaan nga bugat. Oh. daw nagmarka na sa imo kabuhi nga mabudlay na gid i-let go. So kung aton i-define ang forgiveness, Pastor kag Sir Iker, nga is the willingness to kalipatan one's right to resentment. Kay may right nga magkaakig mo. So, it's your right pero you have to abandon it. Aton kalipatan, bayaan, condemnation, and revenge toward an offender or group who acts unjustly. So, aton gid nga willingness nga bayaan Yes, ang yes. aton nga kaakig, kag ano pa nga kaugot o kung ano pa nga ginabatsyag sa offender naton. Yeah. Yes. Nami na Sir Riker, before I will give Sir Riker.
mga kauturan, may ara kita definition about freedom. Okay. Ang freedom, ginasiling, your freedom ends when the freedom of others begin. Oo. Ang imo kaimo nga freedom, anong freedom sa Ilonggo? Ang imo kahilwayan. Hilwayan. Okay. Mautod ina, matapos ina, kon magsugod naman ang kahilwayan sang iban. Okay? Freedom, abi nga magtulog. Okay. Ti ako may freedom magtulog. May freedom man ka magtulog. So when your freedom magtulog, kinahanglan mahipos na ko. Okay, ti freedom mo na nga magtulog, hindi ko magahod. And this is what Joseph had implemented. Kag amo ni ang ako nakita nga meaning sang freedom. Yes, agud to nga magtawhay kita. Sige, Pastor. Yeah. So, Pastor, ang tuod-tuod nga pasaylo, nag-involve ini siya sa pagpasaylo sa iban, miski hindi sila kaanga ipasaylo. Amen. So, kung aton i-consider sa Matthew 18, 21 to 35, ini nga nagastorya regarding sa isa ka servant nga hindi magpasaylo, miski ginpasaylo siya sa iya master. So, kung tanawon ta, God's love is unconditional or God's forgiving love is unconditional. Miski hindi naton deserve. Kumbaga, magpasaylo kita, kay ginpasaylo kita sang Ginoo. Amen. And that's correct. Kung aton pasayloon ang iban, ang aton pagabiter madula. Amen. So, ang aton nga past mabiyaan kag kita maka-move on. Yes, and that's correct. Move on is the key diri. Oo. Nga kung imo i-dwell on the past, kag ti, siling ni si Raike, may right kita sa pangakig. Kiti, nasalaan kita mo, na ano kita. Pero, at least, hindi manami nga magpabilin kita dira. Kay, gaugtas kaya, siya nga nakasala sa imo, wala lang, hapi-hapi lang, kada kita mo sa iya, gaugtas ka. Ikaw ang perde. And that's correct. Making it practical. Yes, ma'am. ay may idugang ko Yes, tagali, yes, go Pastor. ahead. Hana ba lang ang forgive and forget? Kung kisa, di ba, misery na nimo mo kung hindi ka kabalo magpatawad. Pero may nabasahan ko nga sa isa ka evangelist, nagamba siya nga, i-turn naton ang aton misery into ministry. Amen. Kay hasta san ang ina nga misery, kay wala may gin-offend ka mo, misery na nimo sa imo nga kabuhi. Pero kung i-turn na nimo, ibag-uhon nimo, imo paglantaw, mangin isa siya ka pamaagi nga mangin ministry mo. Yeah. Kag mapadalo man na imo pag-intindi sa iban. So mapasible lang na siya nga pag misery nimo, ma-turn into ministry lang siya kung ara si Kristo kag ang may gugma gid siya sa imo nga pagdeal hindi lang sa ibang tao kundi especially sa aton sulod nga panimalay. Yeah. Ang aton nga Wednesday, making it practical, nagapaanggid sa kay Jesus kag sa kay Joseph. Ano nga mga parallel dira, Sir Iker, ang nakita mo between Jesus and Joseph? Kung makita ta diri, Pastor, sila gin-betray sang ilang closest sa ila. Yeah. Sila kay condemned unjustly. Both were falsely accused Amen. and they both suffered the consequences. Yeah. Oh. Sa aton pa, si Joseph kag si Jesus, pareho ang ilan na agyan. Nga ginakusar sila nga hindi wala nila nahimo. Oh. And then, nagsuffer sila Yes. sang konsekwensya nga halin mismo sa ilang mga kauturan. Ang nagpalansang sa kay Kristo sa cross, ang mga Hudiyo man mismo. Ang nagbaligya kay Joseph, iya man. Kagdayon, ano ito ganing isa, Sir Iker? Both were unjustly condemned and Yeah. both were falsely accused and suffered the consequences. Yeah, and suffer the ano sila nabato nila ilan na experience yan ang konsekwensya. Yes, ma'am. So kanami ito na may idugang ko nga ang ilang parallel nga duwa nga imbis nga magbalos hidugod to them. Makita siya sa Lucas kag sa Matthew, ang common dira is ang ginbless kag ginprehan niya kag iya ginpalangga gipakamaayo kag ginbuhatan sang maayo. So amo na ang parallel ba lang gipakaon ni Joseph gihapon ginhimuan na ka sang malain pakaunon mo pa. So anang parallel sa ilang sa kay Jesus Christ sa kay Joseph nga aton makita ang reflection gid practical gid nga reflection sang batasan ni Jesus Christ. Kanami. Kag isa pa gid nga akong idugang, both of them became a savior. Yes. Yes.
si Joseph nag-save sa iyang pamilya. Sabi ni Joseph, dasig ka mo diri, kay gutom ka mo sa Kanaan, diri ka mo istar. So, gin-save ang iyang pamilya. Jesus save us all. Yes. Amen. Ari kita sa aton nga leksyon, katapusan. Finding rest after forgiveness. Ma'am Lucel, sa sini nga time, si Joseph naghibi. Ikaduha. No. What instance? Kag ano ang rason nga naghibi liwat si Joseph na? So, di ba napatay na to si Jacob sa Yeah. Egypt. Okay. So, for pila ka years nga, 17 pa nga years nga nagstay sila, kag napatay si Joseph. So, ang ilang nga paghangop, si Jacob, Yeah. rather. So, ang ilang nga paghangop nga, kung mapatay na ila tatay, kay amo lang to ang daw nucleus, kumbaga sa family mo nga maka-unite sa ilang nga mawala ang kaakig. Kaakig. Kay amo na ang pinakapalangga ni Joseph. Oh. Pero kung mapatay na siya, basi magbalik. Siyempre sa tawhanon bala nga Basi magbalos na basi si Joseph. magbalos naman si Kay Joseph wala na sa si amon. tatay, oh. Kay wala na si tatay, wala na sa manugpugong. Oh. So sa dira naton makita nga even sila bisan of danay nagali sila, kung tan-awon ta daw wala lang problema, pero gali makita naton nga ang sa ila kaugalon ga ut-ut gyapon, wala gyapon na naubos ang pagpatawad sa ila kaugalingon. Yes, Which is amo pagid na nga ang kabudlay kay ang ila kaugalingon ang ila kontra mo. Budlay patawaron ang kaugaling, especially ikaw ang may dako nga nabuhat nga kumbaga unforgivable, you deserve punishment. So si Joseph naghibi naman siya liwat tungod nga after all these years wala pagid gali nila gyapon na patawad ila kaugalingon. Kumbaga wala nila nakalipatan ang ilaging buhat. So Yes. kaluoy gyapon ang nabatyagan ni Joseph para sa iyang mga kauturan. Mga kauturad sa sini nga sitwasyon, patay na si Jacob. So, ang mga uto ni Joseph, naghimbon-himbon sila. They meet together, nagmeeting sila, kag nagwa ang ideya nga patay na nga nga tatay. Nga amo lang to ang nagapacify, amo lang to ang nagapatunga sa aton. Base, magbalos, liwat. Amo na ning panahon nga magbalos. So, ilagin quote ang statement ni Jacob nga ilang tatay. Okay, nga naghambal nga pasayloon o hindi na pag-ano ni pagdumdumon na ti ila na ginbalik sa kay Joseph. Joseph nagsiling ako amon ta aton tatay nga pasayloon nimo kami basi way pa kami mo na pasaylo. Ti pagkabati ni Joseph, ngoy si Joseph ibi siya. Amo gali ng inyo ginabatyag. Sorry lang gid kaluoy sa inyo. Yes, sir, I can. I agree, Pastor, na luoy gid si Joseph sa iyang mga brothers. Kung consider amo gid na like inyong ginambal, Pastor, nga dugay-dugay na to, dumduman yung gyapon to. Mo gani. Kung- Nga ako'y nalipat na po Oo. sa yan. So nagibi siya tungod sa iyang gugma sa iyang mga brothers, like naluoy siya. Nga kung tan-awon ta ang iyang pagpasaylo tuod-tuod. Nga kung kita masakitan, nagabalos kita, pero si Joseph ay gid siya nagbalos. So kumbaga iya gid nga pag forgive sa ila tuod-tuod gid. Yeah. And that's correct, Sir Riker. Ma'am Lucel, may mga sitwasyon. Ini ko sa katabo mo ni sa aton mo. Oo. Nga, perting hibi ta. Oo, kayo daw naluoy balata nga nalipatan ko na. Oo, kaluoy sa inyo. Kasi gilang gali ka mo sina sang batyag sina. Oo, kaluoy sa inyo. So, ang imo nga reaction, mahibi ka na lang in the presence of your loved ones. Nga ila gali ginaharbor gyapon ina nga sitwasyon. Yes, Ma'am Lucel. Ang sa sitwasyon ni Joseph ba, kalain sa iyang side ba nga kanang gin-judge ka nga wala ka pa nakapatawad. Kalain ba lang nga, huwag ipatawad kung sila mismo hindi bala convinced nga ginpatawad na sila. Yes. Kay may nabasahan ko bala, Pastor, sa isa ka study sa journal Adult Life Satisfaction sang SDA nga ang pagpatawad sang kaugalingon kag sa iban nagapataas gali siya sang life satisfaction. Wow. So by that time gali nga 17 years sila nga nagstay. So ang ilang kabuhi to gali niya daw dili fully gid bala kay gin-judge nila si Joseph nga wala pa nakapatawad sa ila. So makita naton bala sa proof sa ila statement nga hambal ni tatay amo ni. So that means they are still assuming nga Joseph has still something nga may rason nga hindi pa magpatawad. Kagang isa nga ako nakita, it turn nga amo na ila batasan. Okay, hindi batasan ni Joseph.
ila gali ya batasan. So amo man ang kuturan when we accuse people, o nagapakita lang sa aton batasan. Yes. Hindi batasan sa aton gina-accuse. Nga ikaw makasasala ka. O ikaw amo kani. But in reality, ikaw sobra pagali. Iti isang tudlo mo, ang tatlo ka tudlo na sa imo. Wala nakikita tayo, Ma'am Lucel, Sir Riker. Maghayo lang ko sa inyo sang last statement. Sir Riker, ikaw ako nunahon. So, mahambal ko lang, Pastor, ang pagpatawad naka-facilitate sang pagkaayo sa mga naguba nga relasyon. Amo Amen. lang gina siya. So, kung Kanami. magpasaylo, like ma-mend ang mga broken. Kaya wala nagkikita mahimo kung hindi ta magpatawad. Sige lang na, tubtub ka matayon. Wala gid. Yes, Ma'am Lucel. So akong guro madugang is ang atong tandaan nga ang pinakamalipayon sa kalibutan ang mga tao nga nagapatawad. Amen. So, amen. Yes, kanami. Mga utod, way gid guro namon mahatag ang tanan nga inyo ginapaabot. But kami ni Ma'am Lucel, ni Sir Iker, nakahibalo nga amon nahatag ang tama gid nga aton mabalon sa aton tagsa ka iglesia sa adlaw nga inugpahuway. Mga utod, ang akon parting statement. There is no use on dwelling on the past. Hindi na kita magdumdum pa kay hindi na tumabalik ang katapusan. Kag ang nagligad hindi na makabulig sa ato. Start from where you are. Ang imo nga makasala, ang imo nga mga downfalls in the past, forget it. Start from where you are and climb higher because success is there waiting for us. And of course, the idea is that there is hope in everything we do, especially hope of success, hope ang paglaom nga aton gid makita si Jesus one day. Akon pangabayon si Sir Iker sa duko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sige, pangmuyo kita. Our dear, loving, kind Heavenly Father, we humbly come before the throne of grace, thanking Thee for this great opportunity that You have given to us. Thank You, dear Lord, for this wonderful day and for the lessons that we have learned today. May it be, dear Lord, the lesson will be that we'll be able to be forgiving as You have forgiven us, and that may You send Your Holy Spirit to watch over us. Please be with us, do not forget our sins. In Jesus' name we pray. Amen.